Deklarar nga kampiyon sa pasigabong Showdown of the Bands ang Bombo Radio plus wala kag Star FM ang isa ka banda halin sa Sagay, Negros Occidental. Ini among video sa band nga ginabugusan sang walo ka lamharon nga mga babayi nga nangin magkasumpong anay sa mga singing competitions apang nagtingob puwersa bilang isa ka banda kag nag-updanay sa masobra isa ng katuig. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Teresa Malundo amo ang lead guitarist, iyagin pahayag nga gin-enjoy gid nila ilang performance. Ilabi na nga nangayaw sila sa Iloilo agud nga magkapakigbahin man sa ilang talento. Ebaluan nga ini nga all-female group man ang nagkampiyon sa konserto sa plaza sang Bombo Radio and Star FM Bacolod Battle of the Bands ang Oktubre 15, 2025 karungan ina sang Mascara Festival. Ang langit sa amon is to enjoy and to share gid Lord ang i-share gid kung ano ang reason nga ari kami din is because of the love sa music. To those sa mga same man namon nga may doubts kag may ara man mga nahuya pa we want to gusto namon kamo nga i-invite nga magwa sa inyo shell and also nga nyo gid ang time nga mag-explore sa mga things nga kung din ka mo mas ga-shine gaboom so Hindi gamito ng premyo. sa utang Nabalikan si Teresa Malundo nga miyembro sang nagkampiyon nga Vios Band. Nagan first runner-up naman sa kompetisyon ng Infinite Reach nga halin sa Bacolod City. Samtang ang second runner-up naman naghalin sa Iloilo City nga mo ang ATC Band. Nabaluan nga ang top 3 ka mga banda nga nakasulod sa championship round ang ginhatagan sang tag 20,000 pesos. Nadugangan naman sang 20,000 pesos ang third prize winner. Nadugangan sang 30,000 pesos ang second prize winner kag nadugangan sang 50,000 pesos ang nagkampiyon. Ang best on stage performance and creativity naman nga award nga nakuha sang Infinite Reach ang nahatagan pagid sang 20,000 pesos. Nakabato naman sang tag 5,000 ka pesos ang tanan nga mga non-winning nga mga banda. Sa pasigabong 21 naman ako ng kategorya para sa Young Talents nga nagaedad 21 anyos panubo sa pulo ka mga banda nga nagpasakop ng ibabaw ang abilidad sang Stevenson Masterclass. First runner-up naman ang Eureka Jr. Samtang second runner-up ang Joya. 25,000 pesos ang ginhatag sa first prize winner, 20,000 pesos sa second prize winner, samtang 15,000 pesos sa third prize winner. May 10,000 pesos pa para sa best on-stage performance and creativity nga nagkadtuman sa Stevenson Masterclass. Kag wala nagpauli nga luwaan, bagod may tag 5,000 ka pesos man sa tanan nga mga non-winning participants. Sa interview sa Bombo Radio sa Stevenson Masterclass, ilagin pakigbahin nga isa sa ilang nangin motivation sa pagtukod sang banda among talento nga ginhatag sa ilang sang Ginoo nga ilang naggamit agud maipakita man ini sa iban nga tawo. Tsaka yung isa talaga, yung motivation talaga namin is ipakita yung anong binigay ni Lord sa amin na talento. Kaya ganun talaga yung motivation. Basta ang si Lord lang talaga gumawa ng way ng paraan para tutuloy kami ngayon. May times na nadi-discourage na kami dahil alam mo malapit na tapos hindi pa kami nakapag-practice ng lahat kami na buo. Unang una sa lahat, gusto namin pasalamatan. Wala nang iba kundi si Jesus. Tapos pangalawa yung mga nagsusupport sa amin, na pamilya mga namin, parents. titas, titos, kuya, ate, girlfriend. Thank you, Bombo, Star FM, and Taswela! Nabalian ang Stevenson Masterclass nga nagkampiyon sa pasigabong 21. Sa kabugusan, nagdangat sa 330,000 pesos ang ginpanagtag sa pasigabong 2026. Ang pasigabong sa Bombo Radio plus wala kay Star FM among the best and the most extravagant band competition sa Dinagyang Festival 2026.